Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nag-heightened alert sa karon ng St. John's Institute kung ang wamin sa Bacolod City. Hindi kasunod sa gidpo sa isa ka netizen nga nagapamahog nga pangtiruhon ng ilang mga estudyante. Pulis gideploy sa mga eskwelahan para sa dugang nga seguridad. Yaring report. Hindi makadali-dali sunod sa main gate sa St. John's Institute. Ginapang isa-isa kutob sa mga nagasinulod nga mga salakyan kag motorsiklo. Sa sulod, may nagabantay man nga pulis. Hindi kasunod sampu sa isa ka netizen nga may username nga Waming Par nga kung hindi pagkakson o kung iparesign ng isa ka teacher. Pangtiruhon niya ang mga estudyante kag mga manunudlo. Sunod sa kay Abraham Ganzon Jr., ang security and safety consultant sa eskwelahan. Hindi prank ang pagkabig nila sa pamahog. Bisan ano klase nga pamahog, ila ka ginaseryoso. Iyan ang ginsubmit sa Anti-Cybercrime Division sa PNP ang tanan nga mga ebidensya para makilala ang suspect. Sa Biyernes, kanselado ang klase bangod sa bomb threat. Sa Lunes, nagpadayon ng exams tub-tub kaina. Sunod sa kay Ganzon, may iban nga mga estudyante nga wala nagsunod sa klase pero nagapasalig sa nga hugot ang ilang pagbantay sa eskwelahan. Para nga at least mabalanta kung di na nag-alin na mga messages, hindi na nga Oo. Nag-heighten na kami sa security measure, ma'am. Ang planning pa nga this week makakaililo ko. So personally appear kita dito sa cybercrime para mabanasig ka, ma'am, ang result. Sunod naman sa kay Police Station 2 Officer in Charge, Lieutenant Junito Pastrana, may pag-deploy na silang mga personnel sa eskwelahan, humalin aga tub-tub sa dismissal. Yung natatakwan mo, may coordination ako sa Regional Anti-Cybercrime Unit. In fact, nakaginasa sa police station. They're waiting na i-endorse katanan ng document, mga blaster sa ila, para ma-include Manila sa cyber patrolling. Wala man ginadula sa security officer nga posible, taga-Waming man ang nagapamahog o kung may kaakig lang sa mga taga-Waming para man sa karon ang investigasyon sang PNP.